Sini nga episode sa Maria, Barrio Verde. Nagtubang si Maria nga una nga adlaw sa pharmacy sa Miraculous Drugstore. Hi, good morning sir. Ako si Maria, ang imo pharmacist. Ano ang imo kinahanglan? Ay, day, nagkasakit gali ang ulo ko. Anong manami man? Depende kung ang chemical formulated nga medicine ang yatag ko sa imo o kung ang natural medicine or herbal medication. Danay pa makuha ko sa mga sample kag papilion ka ikaw no. Ano bala ang ginsakit sa ulo mo, nagbiyahe ka? O kung nagsakit lang basta ang ulo mo? Nagbiyahe ako dahil danay pa kay may mga ara akong mga herbal medicines nga pwede mo mapili nga topical lang ini kag ipahit lang nga makuha tayo. Nagakat si Maria kag nagkuha sa bulong amo nga nalunasan ang masakit nga ulo sang tawo. Naglapita ini sa mga iban nga tawo kag iba mga nagbakal kag nagpati sila nga mas manami nga may pharmacist sila. Pagkatugayan ang kada adlaw nga radio podcast sang Maria Barrio Verde amo ang Radio Verde Drama Podcast.